32. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Report. Afternoon Edition. Today is Wednesday, Merkulis ita mga kaaksyon, November 30, 2022. Wala ang kalendaryo mga kaaksyon because today is considered as a holiday. November 30 mga kaaksyon, kung natin balikan ang aton kasaysay na kung natin may baluan, kung natin ginasilibra-bra sa mga daw, today is Andres Bonifacio Day. Adlaw sa aton ginakabig Katipunero, the father of the Philippine Revolution, kag isa sa mga nagtukod mga kaaksyon sang Katipunan. Ang nag-adlaw sa November 30, 1863 mga kaaksyon, ginbunag ining si Andres Bonifacio sa karon tawag na nga Tondo, Manila. Sa iya mismo nga maginikanan nga Sanday Santiago Bonifacio kag si Catalina de Castro. Sa mga kaagson ang nagdako, wala na sa Iloy kag ang iya man mismong amay, rason kon nga ini siya ang nagbaton sa responsibilidad nga ati panon ang iya nga mga mga manghod, iya nga mga utod nga mga babahi kag lalaki. Mangod sa mga kaagson ng kamagulangan sa anom tanan ka mga mag-ulutod. Ut silingon what we are suffering some people right now at the age of 14 years old nga sila na nagakulos ang problema sa ilang pamilya. Andres Bonifacio suffered the same thing. Naguntat siya sa pag-eskwela mga kaagson, agud lamang magpangitas ng pamaagi, agud man masuportahan ang iyaman nga pamilya, matag iya nga makinang-ila kinanglanon kag iban pang mga pagkabutangan. While not fortunate to have formal education, si Andres mga kaagson ang nagbulig sa pagtudlo sa kagalingon, ginaagi sa pagbasa sang libro, sa iya mismo nga puloy-an, kung gabi, tigagamit lang sila, mitsan lang tawag. Unlike the middle class leaders who held onto the mistaken belief na ang Espanya mga kaagson would hear their cries for reform, si Bonifacio naman mga kaagson ang ginpadalman niya gid, ginusisa gid, ginpamatian nga ang iya mismo nga emosyon. Nagapati siya, nagpanindugan siya nga bisan nano ang matabo, ang bal ni Bonifacio hindi niya paghihatag sa Espanyol reforma nga ginahingyo, ginademand sa mga Pinoy, ginabinasa mga revolusyonaryo sa mga tion. Ang unang rason kung asang gabing sang nagwa ang barita, naging deport si Dr. Jose Rizal sa Dapitan. Si Bonifacio ang nagtukod sang Katipunan sang July 7, 1892. Kaupod si Valentin Diaz, Teodoro Plata, amo ni ang brother-in-law ni Andres, si Ladislao Diwa Diodato Arellano, ang brother-in-law naman ni Marcelo H. Del Pilar. Kag ang iban pagiging mga individual sa Tondo, lamang masiguro nga maangkon ang independence kag ang freedom of the Philippines by force. Ilang mga kaaksyon formal ang gina-formalize rather ang ilang membership sa Katipunan, inaagi man sa pagperma ng Katipunan Pact with their own blood. Sa muman nga tion sang 1892, si Bonifacio ang nagpakasal kay Gregoria de Jesus. Amo naman nagtook charge ng confidential files, mga armas, seals, kag iban pa nga materyales sang sosyedad. Aksyon John Diaz sa Aksyon
Action Reports, Afternoon Edition. Bayong hapon na kung inyo alagad sa kahanginan aksyon Jan Diaz, mga kaaksyon, 25 days na lang antes ang adlaw sang Pasko, kag 32 days antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon Jan Diaz, balita na patas. Ano ba mga balita ang dapat inyo bantayan diri sa ato niyo pagpangalagad? Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Dili kita mga kaaksyon sa ito naman ng mga headlines. Unaw naton sa ito naman ng headline number 1. Radyo. Ang ginpayag driver ni Negros Oriental 3rd District Governor Arnie Tieves. O kung Teves, mga kaaksyon ang ginlutang patay dito sa banwasang Santa Catarina, Negros Oriental. Ang kapulisan ay nagapadayon sa pag-ibalo sa motibo sa likod ng krimen. Subong man sa pagkilala sa sospetsado na naglutang sining biktima, mga kaaksyon. Ang NOPO, Negros Oriental Police Provincial Office, nagpagawa naman sa direktiba kag statement. Subong man si Negros Oriental Congressman Arnie Teves. Radyo. Sa iban pa nga mga balita lokal, may samahan ka shooting incident nga nagluntad sa sulad sang Cadiz. Ining isa mga kaaksyon ka mangunguma, anasapwan nga patay sa suba. Ini isang ginapayag nga nagpanganulo ba? Nagpanulo mga kaaksyon sang mga kalampay o kon crab kay gibang pagida nga mga seafoods, mga kaaksyon tani bla. Kibot na sa mga kaaksyon sang gulugabin na nakabati isang lupok ang mga residente sa lugar sang aga sang ginpangita ning biktima sang iya mismo nga may mata na sapwan ini nagamyangon sa kilid sang suba kag may pilas na sa dughan tuga sang pagluthang. Ang detalye sinakaron bantayan diri man sa aton nga pagpangalagad. Sa aton man nga headline number 3. Sa syudad sang Kamangkalan, may isa ka tapasero nga nagakarga sang tubo sa isa ka truck. Aksidente nga nakapyutan ang live wire sang Negros Occidental Electric Cooperative con Noseco. Kapyut sang live wire na kuryente, subo-subo, patay ang biktima. Radyo. Detalye man sinakaron bantayan man mga kaaksyon. Kag-update kita karon sa nagluntad nga enkuentro dito man sa southern portion sa Negros, to be exact sa may syudad sang Kamangkalan. Base may identity na ining mga persona nga nagkalamatay, mga kaaksyon. Anong update sa diri kay may mga alegasyon man ang katapos ng New People's Army. Ang report din nga nabaton nga napatay sa sining mismo nga enkuentro o konti hindi man ni mag-akong NPA nga enkuentro suno sa iya o kung sa ila ini mga kaaksyon do ginlotang kag patay lang ginhinungod ini mga biktima kay sa diri kagin identify mga kaaksyon ginaligar nga consultant sang National Democratic Front. Aksyon Jan Diaz, balita na patas. Ang detalye sa mga balita kagiban pa, balita sa patrol. Bantay mga kaaksyon diri sa aton nga pagpangalagad. For the meantime, mabalik kay ta pagkatapos gid lamang sininya. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos only Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as Afternoon edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:08 na. Pabalik diri sa ating pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Ay, kamusta ka madara mga ka-aksyon? Kamusta ang atong mga suki sa kahinan? Sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Nakbanwa sa Bacolod. Sa ato naman nga mga suki sa 31 ka mga banwa ka-aksyon sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka madara mga ka-aksyon? Okay na okay lang ang inyo dira nga sitwasyon? Kamusta man nalakat sa panyempo ninyo dira sa subong nga mga tinion? Kabay pa nga manami ang lakat sang panahon sa inyo nga mga lugar. Medyo mapaang-paang kayo sa ugto, no? Pero sining luhapon do medyo mabulubognaw naman. Kag matulutinaw ang aton kalangitan. May mga mensahe ba na kamungalig nyo ipadala sa ito naman yung text hotline. Nanadala mga ka-aksyon, text nyo ha, 0963-7570874. O kung hindi gani sa ito naman yung live streaming, ang www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ibutang nyo dala mga ka-aksyon ato nina pagabasahon dugay-dugay. Anyways mga ka-aksyon, diri sa Bacolod City, subong adlaw maging padagayon nga hublag protesta mga ka-aksyon, no? May mga grupo sang mga mamumugon. I think the transport sector, ilabi na ang traditional jeepney, ang nag-conduct sang rally protest o kung protesta. Labi na dara sa may Fountain of Justice mga ka-aksyon. Yan galing niya ka mga organized group o kung militant group mga ka-aksyon. Ang ila diri nga hingyo sa gobyerno nasyonal nga siguraduhon nga may aras ang pagkasaka sa presyo o kung sa sweldo. Pataasan ang sweldo, panubuan ang presyo sa mga balaklon. Which I believe it is already reasonable man, no? Understanding mga ka-aksyon nga ining nagarali, may kinamatarong gid man ini sila nga magpadigayon sa hublag protesta because under the law it was stated mga ka-aksyon dapat ang tanan kita may freedom of speech, of expression, and of the press, and we have the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. So I find no reason or no wrong regarding sa nilagay na patagan ng rally as long as it's reasonable. And you know, in the end, kung may mga aksyon nga mahimo ang gobyerno, matalupangdan nila nga pasakaan sang kaso, and we should thank these people. Masalamatan ni nato nag-conduct sa mga ka-aksyon nga mga rally nga ini, but at least may panawagan sa gobyerno nga there should be things that needs to be improved. Dapat may makayo mga ka-aksyon. Natuwa wala naligan ng pasaka ang sweldo. Isinuto nagapanguna kay mga organized group man. So hindi tani sila pagmulayon, hindi tani sila pagpatamaan ka discredit or discriminate mga ka-aksyon because may ari gina sila kausaman nga ginapakigbato. Sige, check na karon detalye sa sila mismo nga balita diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. For the meantime, diri kita anay aksyon hena ang ato nasyonal anay. Unahon to ni kay importante ni. Sige. Mga ka-aksyon, gusto nyo ba na panamit? Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Diaz, balita nga patas. Ang regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3 ay may dako nga mabulig sa pagpaganhagan sa pagtugas ng type 2 diabetes nga balatian kag komplikasyon sini sa aton lawas. Life Extension Vitamin D3
Super Fiber mga ka-aksyon sa ka-premium Sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time na 5:18 na. Pabalik na rin sa itong nga pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Dahil sa mga ka-action, hindi kita maguyang pas ang panahon. Kamusta nyo nato ng pinakauling sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Kamusta nato nalakat siyang trapiko. Di na ng lokasyon sa aton nga patulto na Vara Patrol with Action Eden Aboso. Action Reports Afternoon Edition. Sa report Action Eden, maying hapon, please come in. Good afternoon, Action John. Sa tanan natin mga ka-action. Yes. Sa may bahay naman sa Central Market. Okay. Daw na maguhan ko kay do amo ni oras dapat do bumper to bumper ning dalagan sa trapiko Action John. Ah. But even nga holiday subong. Sa bagay. Makatulotawhay ang dalanon ang aton sini nga mga enforcers medyo makapulupaway-huway pero tiara lang man sila around the area. Kaya wala Pero estudyante mong no, tuwa mo na masyado, hindi gutok ang mga jeep. Yes, correct, Action John. Ti diri sa may bahin sang Central Market, no ginabaari di ang nakita naton sa uluhanan ang city legal enforcement kay kabalo ka naman nga kung hapon ginaplastara na diyo sang mga Anong kaplastar? ang mga kauturan Abay ko may plastaran dala sa downtown area, mas madisgrasya ka na. Sana monitor. Joke lang. Ako na diyan dyan. Nag-plastad di sila pero subong daw mas naging stricto na ang pagpatuman di kay wala na sila galalapaw sa dalan. Isa na lang yun sila kalinya. Usually daan sinampawanay na sila tagtatlo ka kolom kag karo amo na amo na yang ila ding pwestuhanay sa may Central Market nga nagapagutok pagid sang dalan nga kung si action ninyo pagani ang tatlo di ka mga modernized jeep nga parking kagaulat pasero do ka sakit sa mata sa nawon ito kadako kagutok sa dalan nga kagamay na diridaan pero sila lang di subong action dyan ang mga naga-parking diri kay ang traditional jeep kadamo man sa nakita ta nga nagalibot-libot ti do medyo subong do ni net gid kay wala daan mga estudyante dako man daan nga factor action dyan mo kung may klase kay tidamo pasero nga mga estudyante ko amo niya nga mga inoras kay tiguluwa gid kag buhi sa mga estudyante pero amo lang niya masaton sini mga ka-aksyon halong-halong lang gid kag preparar especially sa mga nagamotor kay kagalom sang kalangitan Inang balantayan. Pero anong chances ayan kung ikaw paglantaw mabunok ginangulan o kung daw tulo-talite o kung di mabaskog na? May chance nga mag-ulan pero hindi man sila nga do basko gidaksyon dyan kay do halos tanan piyak kag piyak may dulom pagdulom-dulom pero wala labot isa wala labot nga nagapadulom na gid man pero may mga kuan balaksyon dyan mga panganod mayara gid mo panganod I mean galom may galom action dyan. Pero dinadampi sa southern portion o dirigid sa Metro Bacolod ya? Dirigid sa babaw sa Metro Bacolod action dyan rigid na likop man ang galom. Kag makita sa bisan southern portion action dyan may advisory gani ang PDIMT nga pila ka percent maulan gid ya southern Negros action dyan. Tapos makagabi, nakibot na lang nagbunok, gulping ulan. Pero mga alas 8 mo, pero wala man naglawig makita mo na action dyan sa Dres downtown area, gido, sa panaog na balas Dres sa Megisano Main. Hindi, pulunduhan, hindi diya mo sa mga nagpuli. Wala kayo laban nga mga salakyan nila nga jeep lang mga rota, din nagahagi. Antes mo saka, nagahapit na gid lamang sila. Drama na action, di ba sa Tabok na sa downtown sa may Central Market gid. Amo na dalan, nagabaligya mga isda, amo nang allowed subong. Perting traffic ko.
Yes, amo ni action dyan, no? Makita mo da. Galing kay, amo nila na gani nagmayo-mayo na ni Subo kay isa na kalinya. Sa una, ang isa ka lane, mahalos ma-occupy nila kay tagtatlo ka row, tagtatlo ka kolom, kaya sinampawana sila sa linya. Okay. Subo kay nagabantay. Kaya mo na ni Subo, isa lang. Pero importante, ang mga ka-action natin, may nagbakan. May bakal naman importante. Anyway, subong for sure kahapon ang sweldo kay holiday subong. May aragin sino bakal pa? Nagpaswap nga daan? Mother's Day. Mother's Day. Kagkada mo naman sa nagkikita na to, nga mga nag-ipat-ipat na mga establishmento. Kag subong man, nagbaligya sa mga nag-ipat-ipat action dyan. Nga Christmas light. Importante, may ara lang sila sang sticker na bala for standard nga mga electronics kay para likaw-likaw man sa sunog kay kalaway man nga pasulod na dano Disyembre. Buwas action dyan. December 1 na. Pasko ako. Ulaton lang kay SM kay Dosya na guro managtag una. Sana all. Sar ka pa sa makadali ba? Pero Sar ko anay kung di ko nakwaon kasi unahon to guro na ang matag anay. Sana all. Lig na lang ko diyan guro sa mga ATM machine no kasi may magwa lang. Gani ba si tuktuka lang ba si may magbutwa blo gulpe. Ay nako, pero wala action dyan ang pinakuling sitwasyon diri sa may palibot sang syudad sang Bacolod. Observation report din sa Patrol, Action Eden Agosto. Una sa Balito sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat sa report ni Action Eden Agosto sa Patrol. Pinakuling ang sitwasyon sa palibot sang syudad. Amo na gani no medyo maulanon ang panahon o kung magalumo ng kanangitan, dapat preparado kikita tanan. Payong, kapote, ano man na maka-action ng proteksyon sa kalawasan. Agad si masiguro naton nga hindi kita mabasa sa ulan mga ka-aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 5:24 na sa tutaran yung mga ka-action live extension. Hoy, Pang, to palala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TV Aksyonan. Afternoon edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:28 na pabalik diri sa atong pagpangalaga diri sa Aksyon Reports afternoon edition. Mga kaaksyon sa nasiling ko na kaina, may nagluntad mga kaaksyon nga shooting incident dito mismo sa Negros Oriental sang Lunes, November 28 mga kaaksyon. Ang biktima sila diri amo ni ang ginakilala kay Giovanni Catubay, 38 years old, residente sang Barangay Poblasyon sa Banwa sang Santa Catalina. Ining si Catubay, according kay Police Lieutenant Colonel Miguel Andeza, sa mga kaaksyon ang bagong spokesperson sa Negros Occidental or Negros Oriental Police Provincial Office o CONOPO, ini sa gali driver ni Negros Oriental 3rd District Congressman Arnie Teves. Nagpadigaan mga kaaksyon sa press conference ang katapo sa nga NOPO, kag ginadiri mga kaaksyon ginkonfirmar ang ini mismo nga kaso. Inisag ginluthang patay sang riding in tandem, nakaangkon sa madamo nga pila sa iya man nga lawas mga kaaksyon nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Dugay-dugay aton pamatian ang interview diri mga kaaksyon kay naton kay Lieutenant Colonel Miguel Andeza. Sa crime scene, na-recover mga kaaksyon na napulo ka mga basiyo sang kalibre 5.56 nga armas luthang. Maisa pagid ka naglupok nga bala sang deformed nga slug sang caliber 45 nga armas luthang. Tambal diri ni Andesa, naghingyo na mismo si Congressman Teves nga imbestigaran ining nga pagpatay sa driver. Ano ginamotibo sa likod sa nga krimen? Do may mga akusasyon, aligasyon, ining kongresista mga kaakson sa kung ano bala ang pinakamotibo sa likod sini, ti subong ang kapulisan dra sa NOPO ang hindi pa magpagwa sang statement regarding sa kung ano gid ang rason sa likod sini. Wala pa man sang na-identified nga suspect mga kaakson, pero nagpasalig diri sila nga nagapadayon ang investigasyon sini nagluntad nga shooting incident. Yari si Police Lieutenant Colonel Miguel Andeza, ang spokesperson sang NOPO. Allegedly, as kuhan ni Pong Tibis, iya daw driver. Base sa natin sa report na natanggap. Namin naman niya na driver niya. Currently po under investigation po ito, sir. Yes po. Nag-ano pa po, ongoing pa po yung mga follow-up nagdagawa. Pati yung ng mga ebidensya, pagsalap ng ebidensya. The same rin po yung motive, sir. Unidentified pa po yung motive. Yes po. Hindi pa po na yung po kasi pa yung backtrack pa yung background ng victim. Okay. Pinabacktrack pa po yung victim para malaman doon kung ano talaga ang motibo. Susun Johnny Diaz, balita na patas. Nabatian mga kaakson si Police Lieutenant Colonel Miguel Andeza sa ring bagong spokesperson sa NOPO nabulos kay Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto nga karon hepene si Sir Lavisto sang Kanlaon PNP. Dahil na mga kaakson ang pinaka-latest ni Dre. Actually may statement si Congressman Arnie Teves. Ari pa bati ko ba sa inyo mga kaakson? May portion kita Dre. I don't know if this one is audible. Pero nagpagwa mga kaakson sa statement si Kong Teves kay ti ginako iya ang ini nga iya gini mismo mga kaakson nga personal nga driver nga ginpatay. Ti ginako iya nga personal driver niya. Pero let's see kung ano ding statement sang kongresista sa Negros Oriental mga kaakson. Manawagan ko sa atong gobyerno ug mangutana. Karon na liwat no? I don't know kung audible action hand. Sige. Pabati ko liwat Naman sa ang ako pang manghod galingkod as gobernador nagamay ka ni jutay kaayo ang patay dinha sa Negros Oriental.
karon nga nanaog akong igsuon ni taas kayo ang crime rate. Daghan kayong gipamatay din ha. Karong bag-o diretso nag-relieve ang PD sa Negros Oriental. Dayon ganiha ang akong driver nga si Giovanni Katubay gipusil patay. Ang gigamit pagyod Armalite 556. Giunsa man ni pagkahitabo nga naay makadala og 556. Sibilyan ning gadalaan ni. Mangutana ko sa mga pulis. Oh, sa kaigangan po ni. Na naman tayo army anang lugara, di ba? Oh. Mangutana ko ninyo mga army. Unsa man ning hitabua? Nganong naamay nakadala og Armalite nga wala nakit na kitaan. Di ba? Wala ninyo nakitaan. Unsa man ning kaigangan? Police area ni, army area ni, o area ni ninyong duha? Gipusil og Armalite ang akong driver. Ang makaaksyon no, ang portion sa pagpag mismo ni Congressman Arnie Teves angot sining kaso nga pagpatay sa iyang driver makaaksyon dra mismo sa may Santa Catalina. Te ongoing during investigation nga ginapadigayon mismo sa NOPO, labi na sa Santa Catalina PNP. Agod nga may baluan ang suspect, sinunong suspect sa likod sa sining krimen. Amo na gina-check makaaksyon sa aton nga mga otoridad. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:34 aksyon hen mayo ko be ibalik lang to gina. Okay, medyo ano na sa kono. Sige. Balikan ta sa action hen, i-try ta sa liwat. Anyway, mga ka-action naman no, at least gina-follow up nato ni nga kaso, kamunukati, damo ginawa sa shooting incident man nga nagluntad sa Negros Oriental, probably the same to diri sa aton case sa Negros Occidental. Ay sa pagid mga ka-action nga kaso sang electrocution nga nagluntad somewhere dira sa area sang Kabangkalan, and we are also checking this one mga ka-action ang complete nga details. But maybe gusto ta rin nato ni balon base may update bala ang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army angot sa nagluntad nga encounter kay ina mga ka-action da mismo sa may syudad sang Kabangkalan. And diri sa action radyo, we are happy enough and we are lucky enough nga communicate sa ato na post no si Brigadier General Inocencio Pasaporte, isa sa pinaka-active nga commanding officer sang 303rd Infantry Brigade sa kundi nga pagstay sa media. Opo sa naton sa piya kalinya. Sir, good afternoon sa Action John Diaz sa Action Radio. Mayong hapon. Yes, sir. Mayong hapon sa inyong tanan, action dyan. Yes, sir. Third, mangayo lang kami update, sir. Ano na so far ang pinaka-latest nga information nga nabato nyo regarding sa another encounter nga natabo sa Sitio Makilo, Barangay Kamansi, sa syudad sang Kabangkalan, sir? As of now, ginaulat na mo ng confirmation sang identity sang napatay. May mga nagtawag, no, accordingly mo ni, pero syempre wala man kami data sa iya. So ginahulat na mo ang confirmation sa mga former rebels. Para positivity kung naupod nila pa-verify namon kung ay identity niya sini. So balaan man naton nga ang mga presensya sang armado ang man ang gina-report sa mga pumuluyo. Ang ganina kung tanawon naton, nagagamay ang lugar nga ginahulagan og wala na sing suporta ining NPA diri sa Negros. Sir, ang another clarification, encounter gani siya nga legitimate nga natabo around mga 2 AM, sir, no? Tama, no? Legitimate encounter maning natabo ni per report sa ato, no? Nag-operate man ang aton jointly ang ato 94th and 47th Infantry Battalion. So ni-report nila kay nang agang amon tungod nga nakabaton man sila sa mga report, and promptly nagplan out man ini sa joint operation tungod nga ara man ang ilang operational area so nag-joint operation sila. Sir, this is connected to previous nga mga encounter, sir? Kung tanawon naton,
ma-connect natin yung previous counter sa Himamaylan. Ang course of operation sa aton tropa is going sa Kabangkalan. So we believe na ini nga mga nag-split up into small group is ang encuentro sa 94th and 47th IB. Okay, so inigil sir joint operation kay ina. Ano? Joint operation sa 94th kag ang 47th IB, sir? 47th IB nag-joint operation. Pero kung tanawon natin na siling natin kay ina siling ko connected tungod nga ang pursue operation sa aton tropa is leading sa area sang Kabangkalan. All ara pa iba split up nga ara sa may Himamaylan area gina-size up pa ito sa aton tropa dahil siling ko sa tropa lagson naton ining ining armado ng NPA tungod mo man ning ginareklamo sa mga pumuluyo sa ila extortion sa ila intimidation na ginabuhat. Sir, klaruhon ko lang, kay ina nga natabo ng encounter, duwa na siya, sir, ka short encounters nga natabo, sir? Duwa ka short encounter tungod nga ang una, may ang 47 encounter una, so lapit mo lang ni ang T4. So, ang withdrawing, more or less, dito na namon yung nagpag-withdraw after a short far fight sa 47. Amo din na encounter ang 94th IB nga serve as kabady niya kabady sang 47th IB. Okay. Sir, consistent gid man nga duha ang confirmed nga patay. Per report amo na duha ang confirmed na patay after to na clear nag-conduct sila ka clearing sa area. Amo na may nakuha nga isa ka kg submachine gun kag duha caliber 45 pistol. May mga maupod niya mga magazines kag damo nga mga subversive documents, mga materials nga kung tanawon naton amo ni ginagamit nila sa ila organizing work, sa ila lectures ara dito. And siling ko interesado kami para mabalaan naton gid ang ginabuhat sining grupo. Pang other mga record nga mga data para mabalaan naton ang current estado nila. Okay. Kaya according to them, sir, actually bago lang may nakita kami online sa social media posts nga ang NDF ang o National Democratic Front is according to them isa kuno ka member nila ang napatay and a consultant. Do you have information regarding sina, sir? Gamo naging siling sa akong gina pero siling ko one-sided man na siya. Sila lang nagasiling na and balaan man naton ang NDF. Grabe ni ang ila template ni grabe ni maglubid ka istorya. So ila lang na ang ginakuan nga gusto siguro i-project nga amo na ang individual but kita namon we believe based sa mga reports nga active in entity. Okay. That is why, sir, so kung tanawon natin daw kadasig sila subong mag-identify daw unusual sa NDF. So siling ko okay kung naghatag sila ka lead tanaw naman kung tama ni amo na siling ko pinaulat pa namon ang confirmation sa iba nga sources sila man lang nga source so siling namo kung tanaw natin one-sided pero kung amo gid man na daw kadali sila subong mag-declare daw hindi man niya mo ang tukat kay NDF so gusto may gina-project sila kung tanaw natin may gina-project sila na iba din. Okay. So subong on the series pakita sir on the processing pero ang mga bangkay sila napanaog na? Per report sa akon kay na update na napanaog na so ara na sa things isa ka punerarya declare na dadala sa hospital yung procedure man na ginabuhat sa tropa and nagkaupod man ang police ang sa may procedure ni so ginasunod man na and then na-declare man na patay gid man officially declared and di amo na sa funeral parlor and waiting na ma-claim sa ila pamilya.
Okay. Sige. Sir, thank you so much gid sa time mo. Diri sa Action Radio Bacolod, sir. Mabuhay ka. Okay. Sige, salamat. Maayong gabi. Action Reports, Afternoon Edition. Dapat yan si Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commanding Officers ng 303rd Infantry Brigade. Nagkuha lang kita sa update kay base may identity na, pero kay gin-confirm naton if it was true nga mo ginman siyang individual, but according diri kay Sir Pasaporte, even me, hindi ko mapaglabago ng ngalan nga ginpagwa diri nga statement kung sino bala ining gin-allegedly napatay kay ti base karon lang nga hindi gid man siya matuod. Tabali Sir Pasaporte, they learned and they heard about this information. However, kinala nila i-verify anay. Piti ang balila, okay man, at least they give us the lead. Pero siguro ang balit sa support is padalaman na kayo ma-identify ini diri. May mga defense man kag arguments mismo ang Philippine Army regarding sa kuno mismo na tabo mga ka-aksyon. According to them, it's a legitimate nga operation, but of course, hindi naton pwede nga baliwalaon man ang parte kung ano man ang mahambal diri sa piya ka grupo, so that we could be fair and we are fair enough or balanced mga ka-aksyon. Sige, Action Radio Philippine Standard Time 5:43 na. Ibaran mga ka-aksyon, perting encounter district. Last time, there's an encounter sa Moises Padilla. Lunes, may enkwentro sa Moises Padilla. May mga patay man to, duha kabilog mga ka-aksyon. Labot subong adlaw, Miyerkules, isa lang kaadlaw ang lakang. Another encounter naman sa Kabangkalan. Ligad si Mana, may encounter man sa may gihulngan sa Trinidad mga ka-aksyon. Perte ang mga series sa mga events, encounter, shooting incident, naligad ang nga simana may ara man dikto nga shooting incident somewhere in Sipalay City. And then may ari man sang Sabado may ginpugutan ulo dikto, but that was a different case. Damo sa mga kaso mga ka-aksyon, we do hope nga tanan yung mga kaso nga ini may kasulbaran. Action Radio Philippine Standard Time 5:44 na. Good afternoon dira kay Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon dira kay Sir Roland Suwange from Buena Vista, Rizal, Pontevedra. O taga Pontevedra dira. Good afternoon sa inyo tanan. Si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, good afternoon man. Sir Manjo Arnejo, mayang hapon da. Tamyoy lang ko naliyog si Diana Villanueva, Juliani Arnejo sa Jesus Heights sa Barangay Sifania, mga taga Sifania. Good afternoon sa inyong tanan. Ma'am Evelyn Sinaon, mayang hapon Action John monitor lang. Si Nanay Evangeline, si Ma'am Lani Hulagaya sa Purok Gaisano, Barangay Alihis, Chris Bacolod, good afternoon. Sir Alex Montesa, mayang hapon. Kamusta dira sila? Si Sir Ray Flores Barrioga, good afternoon man. Sige, Action Radio Philippine Standard Time 5:45 na. Magabalik pa Action Reports Afternoon Edition sa dugang mga balita kag iban pa mga ka-aksyon. Stand by! Calabar, mabango at mura pa. Good vibes! Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, Evergreen Herbal Capsule.
Action Radio Philippines Standard Time na 5:47 na. Pabalik diri sa atong pagpangalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition. Good afternoon dira liwat kay Ma'am Georgia Gargasiran. Ngayong hapon ko no, mga komedor ala Georgia. Ma'am Georgia Gargasiran, good afternoon. Si Sir Jose Mongcal Torilla, good afternoon man sa program sa Binalbagan. Aporting nga ulan ko no digto sa Binalbagan. Subong, gabundak ang ulan sa Southern Negros. Sa Isabela, Ambota, kamusta to sa amon area? Sir Melvin Peñafiel, good afternoon man. Sa Banwas ang ilog ko no, grabe ang arrive mo, ma'am. Gaya perting ihakbot ni Mama Georgia Gargasirano. Perting iyang introduction na. Ma'am Karen Miraflor, good afternoon man sa tanan nga nagapamati sa Barangay Tangoban. Sige, Action Radio Province Standard Time, na 5:58 na, o kung 48 na. Check na to ng balita ni Action Delo Salazar, ho. Kaya ang Bacolod LGU, nagabato na kuno sa advance payment para sa real property tax, o kung RPT. 20% gista akong discount ginatanyag sa maka full payment gilayon at least dako umbulig. Action Radio City Hall Report. Action din sa report desk kami. Action dyan, ginapangabayan ni Councilor Jude de Saison sa publiko nga i-avail ang 20% discount sa tiil nga magbayad sang advance nga real property tax o kung RPT. Pero dapat sa full payment para ini sa 2023. Ang advance payment pwede na makaumpisa December 1 until December 30 at 2022 action dyan. According kay Councilor Saison, during holidays kan Saturday nga adlaw like sa bulan sa December, may tatlo ka mga Sabado, December 3, December 10, kag December 17, bukas sa gihapon ang Land Tax Division sa City Treasurer's Office para magbaton. And then may duha kang holiday sa bulan sa December, ang December 8 kag December 30. Open sa gihapon ang Land Tax Division sa tining PEPS action dyan. Ginklaro ipaison nga sa masud nga tuig, wala na sang discount action dyan kung magbayad sang full RPT kag magabalik sa regular ang balayaran sa publiko. Haring tingog ni Councilor Jude de Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation. Action Dale ba silang alang siguro? Okay lang Kaya nag-campaign ka no, for early payments. Kaya kung mag-early ang payment mo sa land tax, may less ka 20% no, sa imo balayaran for early payments. No? So, usually, kuha na siya ng set na siya yung policy sa city. If you pay ahead of time, especially December, para sa tasong tuwing mga land tax, may 20% off ka. No, so pangabayin natin ng tanan to avail of that para at least may 20% off sila. At the same time, early ang payments no, sa asong ng land tax. Action dyan, unfortunately naman sa Gatinog ni Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison. Ang inyong balita ginadalo sa inyong mga-action at ang Santon Plus Gold sa full supplement kay effective yung marami sa mahatan nga beneficyo. Santon Plus Gold, ako ang budi para malikuan ng cancer, tawon sa inig ka-antioxidant. Sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action sa radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. And we do hope no ang aton nga listening public, labi na ang responsible taxpayers na may responsibilidad nga magbayad sang RPT will be able to do this one to help man of course no para di mabudlayan sa financial management or fiscal management ng aton nga sugad. They're asking you to cooperate to pay and avail mga ka-aksyon. Dako din bulig ang mga kono 20% is 20%. Hopefully you'll be able to avail ini mga ka-aksyon. Tapos sa balita ng Action Dale, dali naman kita sa balita ng Action Eden Boso, gika naman sa patrol. Action Report. Afternoon Edition. Action Eden sa report na please come in. Action dyan, naglambot sa 13,600 pesos ka balor sa ginasuspect sa Anshubo na kuha naman sa isa ka persona sa bypass operation. Gagin patigan sininga hapon sa Purok Cheresa, Barangay 27, Syudad sang Bacolod. Ano nagpangin kilala kay Roland Gargoles alias Lando, 31 anyos ang edad. Wala sang trabaho kag residente man sang nasambit nga lugar. Suno kay Lieutenant Dax Santillan, ini siyang ginakabing nga street level individual. Nakuha kay
Gargoles ang pitutanan kay heat seal transparent plastic sachets ang inasuspetson shabu balor 13,600 pesos kag may kabugaton nga 2 gramos. Nakuha man ang 24,151 nga kwarta. Balita sa Actually patrol. din, kayo Yes, na ang John. nagrally. Ano ito ba? Traditional jeeps nga mga group or multi-sectoral group? Ang nagrally to yasin dyan, kabahin to sila sang Bayan Negros. Okay. Kag ang iban dahi nga under sila kabayan tinestorya tagani si Ante Betita naghambal siya nga tiya mo nang ginapanawagan nila kadungan sang 159 nga kadlaw ni Andres Bonifacio amo gyapon ang panawagan nila nga tani masapakan ang mga sentimiento sa mga mamumugon especially nga mas nagamahal na gid gani ang balaklon subong damo kani nga naghambalak siya dyan nga bisan sa mga nagapanguna lang nga balaklon mga kinahanglan sa kusina syado na kamahal ti gahambal ang iban nga kung mag-exchange gift pwede na kuno ma-exchange gift ang Sibis Bombay kay tag 300 na daan ang kilo subong Diba si sa Christmas party, tami magdala sa kilo sa Bumbaya. Sana pwede 300 dugangan na lang 200 pesos asyan dyan 500 Cash na lang? na Cash na lang to. pero tigid dyan ka mahal subong asyan dyan hindi ka nakambal nga mautan na lang ta kay brato Oo. subong niya kan ang utan mahal na sa una pwede ang balatong 3 kabilog 5 kapiso subong yaksyon dyan ginakilo na ang balatong So kay na wala man sila gamit lang kung pilang gusto nila o kung ginaduso nila nga wage hike. wala man sila nagsambit kung pila gid ang gusto nila ang gusto lang nila yaksyon dyan taas bala o dako ang sweldo sa mga balaklon subong nga mga tiyempo aksyon dyan especially ara man to actually gina si Sir Diego Malakad ti isa man sa ginaduso niya is ang amo man na yung issue man regarding sa modernization kag sang traditional jeep subong man sa mga sa continuous nga unstable nga sagsaka panaog sang presyo sang produkto petrolyo action dyan. Sige. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat sa report ni Action Eden Aboso sa patrol. Muna magka-action na, no? May bus operation, plus may rally kay Inadre sa Bacolod City. They're calling for the government to take into account yung makaka-action nilang grievance nga pataasan ng sweldo, panubuo ng presyo sa mga balaklon, which is not actually a demand, but it's a necessity. Kaya di ba? Kalawa na karon nga mahal-mahal ang presyo, ang sweldo mo gamay, tiyan na ko ng purchasing power mo, makabakal ka pa ihan. So nakabakal ka sa kilo isda, basta subong isda na kabilong, isdang mabakal mo sini. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Magabalik pa ang Action Reports Afternoon Edition pagkatapos gid lamang sini. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usap. Afternoon edition, Merkulis kita nga presentation. Happy Bonifacio Day. Holiday, enjoy your holiday mga kaaksyon. Salamat man sa ito nga patrol 2 na Vara Patrol, Reaksyon Eden Aboso, back-to-back na kay Aksyon Ninyo Bugina, Talos Temporaryo kay Aksyon Papang, kay Dumaygin Kantuan ko importante si Aksyon Papang. Sa ato naman yung News Center, Action and Defensor Lisay. Doon naman sa Studio A, sa ato naman yung Master Control sa atong technical side. Upod natin sa aksyon na Henry Spolgar, kag aksyon JM Baikin. Standby mga ka-aksyon sa masunod nga programa diri sa Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon na sa Aksyon Firing Line for more news, information, and commentary. Sa Merkules nga edisyon upod ninyo, Aksyon Art Hupon. Sa kinaandar ko naman ang inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sa kalipay kasubuman kun kabudlayan. Hindi ni ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakurod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.